Mayong hapon sa aton sa mga pinalangga nga mga tagpalamati. Inyo naman kubus nga lagad si Tito Wilma makaupo ninyo tubtob tak na alas 3 sa karon nga adlaw Biyernes. Of course, Biyernes nga edisyon sa This Is My Life katapusan nga adlaw sa bulan sang Setyembre. Manayanaya na naman karon kung may mabato ng mga Iloy sang puluyan kung sino man ang nagabaton para sa aton man pagkinot-kinot kag pag-budget sa kinahanglanon for another 15 days sa mga may ginabaton iya kada 15 nas kag tapos bulan. Pero sa adlaw-adlaw man nga pagsalig, bakas-bakas man sa gihapon. O kung bulan na naman, hulat naman mag-end of the month, ina. Pero sa grasya nga aton mabaton, kita magpasalamat. Sa gihapon ng pagpangamusta ni Tita Wilma para deriman sa This Is My Life, kag sa inyo tanan nga kaupod neton pagi sa inyo dira mga lilisuan sa mga radyo 684 kilohertz na relax lang kamo dira ano panyagan nyo da okay man satisfied man o kung hindi o kung kasarangan lang pa-share naman dyan o pa muka na blana samtang of the night kita dira sa inyo mga lilisuan sa mga radyo sa mga gahilay-hilay da ba abiga pirot-pirot ng matay ako pagbugtaw anay ha ara lang sila dira nagauyat man sang ila cellphone samtang ila pala matina nagaupod sa This Is My Life sa inyo mga mensahe karon ada lang atong text hotline 0963-757-0874 again 0963-757-0874. Sa mga naka-online naman, pagi sa FB Live, sa Action Radio Bacolod, may ada kita dira chat room. Sa inyo man mga greetings kag mga panugdaon sa aton edisyon karon iya nga adlaw again thank God it's Friday kay Friday ginmay pwede lang dapat i-like kag paki-share hindi lang ang This Is My Life kundi pati na ang nagkalain-lain man nga mga public affairs program sang Action Radio Bacolod. Mention ko liwat ang aton mga matahom nga mga drama halin sa aga tubtub maghapon para man sa aton kalingawan nga kung wala ka mo dira kung nagasagrak dang inyo radyo kag naming inyo internet connection dira na lang kamo kag manaming data ninyo ara sa online pwede kamo makapamati sa aton mga matahom nga mga drama mabasahan makitaan pa ninyo dira mga balita nga nagasulod sa News Center nga yes ina responsibilidad man sa amon sa News Center sa pag-post dira sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Pwede man naton ina ma-like kag ma-share para makahatag man kita update sa iton mga palangga nga mga tagpalamati no sa inyo man mga pamilya nga ato sa mga malagyo nga mga lugar especially iya na katapusan nga adlaw subong sa bulan sang Setyembre. Muna ang iban to mga kabataan no baw aga pa mabatian muna nagaplano na sila para karon sa gabi siling kumaano ni sila man gali kay ga preparar sila iya para sa kick-off sa Mascara Festival diri sa Dakban Wasang Bacol. Kay may countdown karon sa gabi tandaan nyo natin when we say may countdown gani may matahom na naman ina nga mga fireworks display pwede gyud kamo na makasaksi para dira. Kinanglan nasug alawon ginaiya na kag mag-enjoy ang tanan. Hala pa mo kay na bila. Nami ginman kong gayinuhom ang tanan. Di ba Tita Wilma? Bisan maulan-ulan lang dang panahon naton ya mabudlay. Hindi man mabudlay po sa kabataan wala gina sang may magapugong kun ila kagustuhanan. Importante lang mga anak kung maglakat ginman karon, maglagaw ginman karon, maghalong-halong. Inyo bulsa halungan, inyo bag. Kag syempre inyo kaugalingon proteksyonan, inyo face mask ha kag alcohol hindi gid pagkalipatan ang inyo wallet kay basi kun wala kamo inupliti pa uli wala kamo sapon sa inyo bulsa o kun bag man inahinay lang kang inyo ya enjoy lang na pero ang iba naga-enjoy man nga nagapanilag kun sinong ila sinibiktimahon ay makayuhom lang kita ho anyway sa karon nga hapon ang aton man igalingaw sa inyo, syempre, isa naman kasulat ang aton talupang doon. Ini problema sang asawa, no? Isa ka asawa nga na problema yan tungod sa iya sinibana. May nadiskubrihan siya nga isa ka sikreto sang iya sinibana.
Ti daw nagalibog ang ulo ya kung anong iya sinihimuon. Pamatian ta na karon ang kaundan sang iya sulat. Although nga masilin naton hindi gin man malawig ang iya nga sulat sa aton nga ginpadala. Husto-hustuhan lang. Tiupod na karon sang inyo man dira mga komento, suggestions, inyo mga opinion, kinanglan mabuligan lang naton, no? Kung anong makapaayo para sa iyang himuon para sa iya sini partner. Hindi naton pagmulayon, ha? Tayo lamang kita tanan. Pareho lang kita, hindi perpekto ang tagsa-tagsa. Tingin nyo man da kan mga reaction, syempre arang atong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Ang inyo man tag sa ka-zodiac sign para sa itong horoscope, bantayan, kalingawan lang nato ninatag sa kahapon, pero wala si Tita Wilma nagapilit sa inyo nga amo ng inyo kapalaran kay amo na ganing hambal ni Tita Wilma. Isa lang inasang kalingawan naton sa adlaw-adlaw nga tanan, balin gina-divert lang naton ang aton sini mga kung ano nga bagay kita naga-focus kinahanglan iya nga lingawon naton ang aton kaugalingon na. Di horoscope ta, kalingawan taman lang na iya, ha? Wala lang akigay, kundi enjoy lang na. Amo na himuon ta iya. Kag kadtuan tabalang aton siniyam. Gamay nga informasyon nga nakuha naton sa halin iya sa pag-asa. Although nga masiling kita na nabatian mo na ina siya, pero at least bisan paano imo iya sa liwat. Sa liwat imo nabatian kung ano ang mga matabo, ano pang mga ma-experiensyan ta sa dalagan sang aton sini panahon. Kay ti, kung ang pag-asa ang aton paghahambalan, suno iya sa aton Weather Bureau, may ara pa halin sa anom tubtub siyam ka mga bagyo nga nabilin sa bare months, di ba? Halin September, October, danata sa September mo, October, November, December. So, suno sa aton Weather Bureau, maka-experience pa kita halin anong tubtub siyam ka mga bagyo sa aton pungsod sa sining mga bare months nga nagkalabilin. Ang hambal gani na Pag-asa Administrator Vicente Malano sa mga magasulod pa nga bagyo, hindi pa sigurado kung pila dira ang mangin super typhoon, no? Kung pila dira ang mangin isa ka super typhoon. Mansuno sa iya, nagsaka ang kadamuon sa mga super typhoon karon nga tuig sa mga nakaligad nga tinuig. Sila ni Malano gani sa sining October, may ara 2 tubtub 4, no? Inilang nga month sing October, may 2 tubtub 4. Sa November may ara 2 tubtub 3. Sa December may ara tubtub 2 pa ka mga bagyo or 6 tubtub 9 pa sa karon nga tuig mil pa ko 2022 or 2022. Pinsaron mo, kaya amo ginman mo, amo nagasiling nakon, siling naton, inaiya ang mga bare months kag sa panahon sa tig-ululan, hindi kita salig sobra, kundi kinahanglan alerto kita. Na, hindi ba lang, kaya amo panahon sang tig-ululan, amo man inang panahon sang tig-balagyo. Pero ginklaro naman, sang pag-asa, sining October, na-mention ko na, no? Ginpatag niya nga ginbago, ari guys ano sa iya, ginbago sang pag-asa ang sistema, no? Kalakip na ang iban pagin nga mga pungsod nga miyembro sang World Meteorological Organization nga halin sa 185 km per oras sang hangin sang bagyo, iga-consider ina nga ara siya sa category nga super typhoon na. Tawgon na siya, let's say 185 kilometers per hour ang iya siniginaangkon nga hangin, makonsiderar na siya nga super typhoon. Kung halin naman sa 220 or 220 kilometro per hora ang puwersa sang iya hangin, tigin pa panubo-nubo na iya sa 185 kilometro per hora na puwersa sang hangin, kag amo na tawgon siya gani nga super typhoon. Kay ti anay
Before mo, from 220 kilometers per hour, kung di mo pa napagkonsiderar sa iya nga super typhoon, gin panubunubuan nila kung mag 185 subong ti makonsidera na nila nga super typhoon. Ti karon nga tuig, suno sa pag-asa may 3 na ka super typhoon nga nag-agi sa pungsod Pilipinas. Amo ina ang pag-agi ni Bagyo Henry, ni Josie kag ni Carding. Kag aton man nahibaluan ang nabalitaan ang ila sini nga mga kahalitan nga gintuga iya sa aton pungsod Pilipinas. Na pila lamang ina siya, Tita Wilma, hindi bala? Yes, oo. Kag kadasig man sa aton oras, no? 1:55 na Action Radio Philippine Standard Time. So kadtuan tanay ng aton sa the food supplement. Syempre ang aton Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kag pila sa benepisyo sini sa aton ikaayong lawas, syempre sang Dr. Pinoy Squalene Capsule ang mahambal naton sa mga may mataas ng blood pressure o kung ini ginatawag naton iya nga mga hypertensive naton nga mga kauturan. Hypertensive sa tao nga mataas ang blood pressure. Ko ang imo sina ginabatyag na hypertension, di ba la? Kung mataas imo blood pressure, bot silingon, unhealthy ang imo lifestyle. Ti kun mayo man pamatyagan mo subong, masiling ka ikibot ka lang magbatyag ka na sa gulpi lang taas ang imo sini nga BP. Kinahanglan ay nga nagtaas BP ko, kinanglan kuan ka na dira, hindi ka pagkulbaan, relax ka lang, kinanglan control na taptaon ina sa gilayon na umpisahan mo sa gilayon ang ginatawag nga healthy lifestyle kag ang aton pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule kay ina makabuligid sa pag-regulate sang imo mataas nga blood pressure. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radio Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Kag ano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radio Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio
nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Sa mga naka-online, yes, sa mga naka-online Melili Oligo, salamat gid sa big heart kay sa love nga ginapadala mo sa Action Radio adlaw-adlaw. Love ko kayo, number 1 Action Radio 24/7 watching. Amo gina sir. Thank you. Pamo ka na bla. Kag ginatamyaw yung gidayon si Ma'am Vanessa kag si Doc Matt Mayo, si Noel Amar kag si Sir Alex Montesa, si Ma'am Jinky Dialegdon pag ginatamyaw ni Sir Mileli Oligo. Yes, Rochelle Fulgencio Susana. Mayong hapon, Tita We. Thanks for the heart, Ma'am Ana Sinoro. Good afternoon. Mayong hapon, Inday Wilma. Ga-monitor lang kami diri gihapon sa Tasoy's Farm sa Purok si Ace, Barangay Alangilan. Salamat, gid. God bless you always. Ma'am Raquel Villafuerte Martinez, madamo gid nga salamat. Okay, kag sa tanan ko nung mga ka-aksyon, ginatamyaw ni Ma'am Ana Sinoro. Thank you, gid, kay may internet na. Kahapon wala, gid, kamo. Okay lang na, Ma'am. Ate Kim Eriman, good afternoon. Kay Yvonne Bustier sa Germany. Good morning. Kunambal ni Ma'am Ann. Good afternoon lang da. Kay Ma'am Jean Bustier. Bustier. Pamo ka na bala. Ma'am Yvonne Bustier. Okay. Leo Talaban, Tita Wilma, sending love from Pumuluyo sang Barangay Manghanoy, La Castillana. Leo, salamat gid. Okay. Sa Helia families, halin sa may barangay Can Roma, Pontevedra, mayong hapon lang dira sa inyo and God bless you too. Ma'am Virgie Alpinda, Tita We, happy mascara. Ari kami now ni Daytel magihapon sa may Celine Homes. May mga upod, kag mga upod namon diri sa Celine Homes. More power and God bless you and your family, Tita We. Yes, thanks for the love and the prayer sa inyo dira tanan-tanan. Nga mga taga Celine Homes nga nagaupod kada hapon sa This Is My Life, madamo gid nga salamat. Sara Reyes, gaylay-hilay na, ga-relax pamatic action, Tito We. Mayong hapon, Tito We, watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga, kag mayong hapon man sa tanan nga batch 78 sang Bata National High School. Tony, salamat gid and good afternoon. Mayong hapon, lihog lang kugwit kay Susan. Di pa sukat kay Jessie Rosella kag sa magulang ko nga si Laika May Caniete. Sang Ibi Magalon National High School teacher na siya, no? Carl Kenneth Caniete, madamo gid nga salamat. Trujillo, Diana Trujillo. Gapamati kami ni Mama nga duwa sa imuta. May God continue to bless you ta. Thank you gid Miss Diana Trujillo. Na salamat gid. Kag Leo Talaban, thank you, gid. Enough lang nga nanay, Ang iban nga wala tang na-mentionar karon naman pagbalik ni Tita Wilma, ha? For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines.
Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpur kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihin na Friday It's Friday. Katapusan nga adlaw sang Setyembre, ano sa aton sa countdown, no? We only have 86 days na gid lang ang nabilin. Antes man ang adlaw sang Pasko. Okay. Pag-abot sang adlaw sang Pasko, may ara kag wala selebrasyon. Kinanglan malipayon lang ang pamilya, di ba la? Oo. Kag ari gili may luyag man ko ipahibalo sa aton sa ni mga devotee, no? Mga devotee ni Saint Therese, may ara ginapatigayon nga Triduum of Masses, kag Feast of Saint Therese. May ginapatigayon sila nga novena mass every afternoon halin sa September 28 sang Miyerkules. Tub-tub ini karon nga adlaw kay buwas kapiyastahan na ni Saint Therese. No? Dira ginapatigayon sa Carmelite Monastery sa may Mandalagan. Ti karon kay inas ang aga may ara novena mass, no? Alas 6:30, sa hapon may ara alas 5:30. So karon sa hapon may ara kay ti Biyernes subong ay mag-officiate sa novena mass si Father Joey Maborang
kag ina pagaupdan man sang Manville Youth Choir. So, kung gusto ninyo magbisita sa Carmelite Monastery para sa pagtambong man sang Novena Mass, welcome gid kamo. Kag pwede gid kamo nga makatambong. Kag buwas amo ang kapiyastahan ni St. Therese, October 1. Ang Concelebrated Mass, di ba Tita Wilma? Concelebrated Mass kay amo ng Feast of St. Therese, alas 7 sang aga. Ang main celebrant kag homilist si Father Paulo Gamboa, upod man ang Malipayon Choir. Kag kung gusto ninyo magtambong sa Concelebrated Mass, dala ka mo roses. Kay after isang Novena Mass, iga-bless ina para sa inyo. Okay, alas 2:10 na Action Radio Philippine Standard Time. Pasiplatan tanay kadaling aton sa ni text hotline. Aton mga texters kay para mabuhin-buhinan ko yung ari sa aton text hotline. Tawe mayong hapon gapamati ako sa Transistor Radio bisan garat. Abisan ka sa grak, okay lang. Kay Y Signal FB. Keep safe lang and God bless. 6609 Madamo Gid. Nga salamat. Ay, may nalipatan ko galita. Kindly greet my pamangkin, Angelo Castel, celebrating his birthday today. Diri lang ta sa Minuyan mo siya. Minuyan ta sa Imogel. Sa Imogel, may you have more birthdays in the years to come. Greetings from your mama and papa and talalay. God bless. 7630. Madamo gid nga salamat. Tagap monitor lang ko sa program mo, always gina tita. Kaginambalan ko ang miga ko nga magpamatigit sa imo program. Ang ginakampanya mo Galinda Yolanda Pasamantes ang Bago City ha. Okay, 0197, salamat gid. Yes, Sir Mileli Uligo Dana. Ga-monitor siya kuno sa radyo gasigabong sa Sienda Pilar. Ibi Magalona. Salamat gid Sir Mileli. Gapamati lang kami dito, Wams. Tamyaw ko lang da si mama ko Angela or Anghila kay Deli kag papa ko Dante Deli sa barangay Minuyan Musya 1346. Ang pamilya Domyuman sa barangay San Chudoro Binalbagan. Baby girl, mayong hapon kag kay Ma'am Monica kag Sandra. Halina na kay Junjun Lambatin sang Payaw. Salamat gid. Enough na naanak ang aton oras. Alas 2:12 na. Si Tita Wilma magabasa na sang aton sulat sa karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang aton pagabasahon sa sining hapon nga mensahe o konsulat, ginpadala ini sang nagapatawag kay Maris. Si Maris, taga Barangay Mansilingan. Kung nihambal ko ng iya landmark karon, base makilalaan daw siya. Anyway, sa imo Maris, salamat gid. Pero ang iya sinimensahe kay Tita Wilma, nagasiling. Dear Tita Wilma, una, kamusta lang sa imo kag sa tanan nga mga taga-Action Radio. Ako isa ka asawa man sang puluyan. Kag ako matutuman sa mga obligasyon ko bilang asawa kag sa amon simbahan. Tita Wilma, ginpadala ko ini kay mangayo man ako advice na tungod sa akon problema sa akon bana. Si Chris. Kami nga duha, halos 8 ka tuig na nga nagaupdanay bilang mag-asawa.
Sa sulod sa mga panahon nga ina, Tita Wilma, very proud gid ako sa iya. Maayo ang iya reputasyon sa iya mga upod sa trabaho, ilabi na sa iya boss, kag sa iya mga kakilala. Ginasaligan siya sa ila ginaobrahan, kag may maayo nga compensation kag benefits. Sa amo naman community, tita, kilala siya bilang mabinuligon, kag isa siya sa servant sang amon simbahan. Na amhon ko lang na inday Maris para hindi ma-identify kung ano ikaw nga sekta sang church, na okay. Isa siya ka servant sa amon nga church, kag bisan sino sa ila pwede ko gid mapabugal ang pagkatao sang bana ko, kag ginadayaw kag gina-admire gid nila ini. Pero abi mo bala, Tita Wilma, gulpi lang ako na disappoint sa iya tungod nahayag ang isa niya ka madulom nga tinago. Abaw, may tinago siya. Okay. Si Christy, Tita Wilma, duha ka beses ina siya sa isa ka bulan nga nagakadto sa mga outlet sang iya ginaobrahan. Ako naman, 100% ang salig ko sa iya, hasta nga may nagkasugid sa akon nga upod niya permi ang iya assistant. Isa ka lalaki. Tani hindi man ko dapat nga mag-worry tungod lalaki ang upod niya. Pero may naghambal sa akon nga agi ang bana ko. May relasyon sila sang lalaki nga permi niya nga kaupod. Primero hindi man ko magpati. Tungod dako ang akon pagsalig sa bana ko. Pero may ara 6 video nga ginpakita sa akon nga nagapamatuod nga may relasyon ang duha. Tita, pagkakita ko wala gid natapos, nagkurug-kurugid ang lawas ko sa ako na saksihan. Ginatubang ko si Chris kaginsuknaan sang tanan. Nabalaan naman sang iya mga office mates. Pati na sa amon community ang iskandalo. Kag hindi niya mahimutig ang tanan. Ang hambal niya, nagahinulsol man siya, Tita Wilma. Kag nagpangayo siya sang sorry. Iya gilayon si Santiman, ang iya assistant, kag nag-promise sa akon nga magbag-o na. Galing the damage has been done. Kag nadula na ang respeto ko sa iya. Kag nabalaan ko, kag mabasahan ko man sa mga hulag sang amon mga kilala, nga nadula man ang ilasalig, nga anay pagdayaw sa iya. On the other side, naluoy man ako sa iya, Tita Wilma, pero ginapangamuyo ko gid ang tanan. Kabugat subong sang amon pagsinalayo. Ano ba lang dapat ko himuon? Salamat gid kung mabuligan ninyo ako sa akon ginapasan subong. Salamat gid ang nagatahod, Maris. Okay, sa aton letter sender sa karon nga adlaw, na kay Inday Marie, salamat sa imong share sa account, Facebook account ni Tito Wilma. Salamat gid nga madamo sa imo.
Nagadayaw kita sang imo kabakod, nagapasalamat kita nga wala ikaw mag-iskandalo na tungod sa imo na diskubrihan, tungod nakita naton. Ha? Kung daw ano man kadako sang imo pagtuo kag pagsalig sa kahitasan. Ha? Nakita naton nga sa pihak nga suno sa imo, nadula ang imo pagsalig kay Chris, pero may love pa nga nabilin sa kaibuturan sang imo sinibalatyagon. Kanugon kun aton panumdumon, na? Kanugon nga naguba ang maayo niya nga reputasyon. Kay daw kung paminsaron tabulano do hindi ka man makapati nga mahimo ina sang partner mo. Daw siguro sang time nga ti primero hindi ka pa magpati, pagkatapos ginpakita sa imo ang video, nakita mismo sang duha mo ka mata, daw tinakluban ka sang langit kag duta, di bala? O galing para sa imo na dira kita nagasaludo sa imo. Bana mo siya, kag gina-admiter mo ina, nga bana mo siya. Kag sa sina nga bahin sa pag-ako mo nga sa pihak sang tanan, ginaako mo man gihapon nga bana mo siya, pero nadula ang pagsalig mo sa iya, pero abi mo bala inday Maris, bilang asawa, obligasyon mo gihapon nga buligan siya, nga makabangon sa iya sitwasyon. Ang nami lang gid kay ti pagsukna mo sa iya ti ginako niya hindi na niya madinay. Amo lang na ikahuy-anan. Natural lang na nga mahuyan ka, maguba ang ngalan ninyo. Maguba siya sa panulok sang iban, pero ang importante ginako niya kag hinulsulan niya, kag ginbag-o niya ang tanan. Amo ginang bahin nga sa diin nagadayaw ako kay Chris. Gin-admiter niya ang kasalanan nga ginhimo niya, ginpangayuan niya sang kapatawaran sa imo kag sa mahal nga Dios, kag gintinguhan nga mabag-o ang tanan. Very good. Pasalamat kita. Pero galing kay ti tawo lang mo, na? Tawo lang. Kag sa natabo ti masiling ta nga no one is perfect. Wala relasyon nga perfect. Amo ni sa nambal ni Tita Will, mga satanan nga bagay diri sa kalibutan wala sang perpekto. Di ba lang? Kaya mo ginaiya. Amo ginaiya. Amo lang ni mambal ko, amo ginaiya. Kag bilang asawa buligan naton siya nga makabangon. Hindi siya pagtalikdi. Kay tungod nagbago siya, kag nagatinguha. Nga makapanibag-o kag makabangon liwat, kag makapadayon. Jutay lang nga paghangop para sa iya. Ang imo na batyagan nga nadula mo nga pagsalig kun sa bagay kay always ginaginambal ni Tita Wilma nga tandaan lang ginaton nga basta gani nagahigugma ikaw or let's say in love ikaw, dala na sang trust nga ginatawag. Kay love and trust comes together. Kung nagahigugma ka, nagasalig ka. Kung madulang pagsalig mo, feeling mo nagakadula man ang gugma mo. But since may ara pa kagamay nga feeling para kay Chris, although nga nadula ang trust mo, ara gihapon sa imong liabe nga mabuligan mo siya. Kag inang nagahawid-hawid nga I think 0.01% sang imo love sa iya, buto nga ina nga hindi siya mangin 0.00 nga inang 0.01 nga ina among makabulig sa imo nga makabatak man sa sitwasyon sang bana mo. Kay kun lang tawo naton ang realidad subong sa aton sosyedad, wala nagaisahan nun si Chris. Although nga ti huo bato naton sa sosyedad nga may mga amo na gani nga may arata LGBTQ community, no? Ginabato naton ina kag yes, akuon man naton kag intsintihon ang ila sinikalibutan, pero sa husto man, di ba la? Sa husto man nga pamaagi. Kag batunon mo man inday Maris nga si Chris isa ka tawo, isa ka tinugas ang Dios, pariho mo, pariho naton, kag duna sa aton nga tawo nga mahuyang. Duna sa aton nga tawo nga mahuyang kita, kag may tendency gid nga makahimo sang kasalanan.
Amo na gani nga sa aton man pagtukag pagsalig sa mahal nga Dios, as always sa aton nga pagpangamuyo. Anong ginapangamuyo tagid permi gani? Nga pabakuron kita sa mahal nga Dios, nga hindi kita mangin mahuyang. Di ba la? Pabakuron niya kita, kag tuytuyan niya kita sa husto kag maayo, nga hindi kita makasala, nga hindi naton mahimo ang sala. Pero sa gihapon, human as we are, we cannot avoid and committing sins. Amo na siling naton bisan ulihi na kag marealisar mo nga nakahimo ikaw sang sala, ha? Hindi pa ulihi ang tanan. May kahigayunan pa ikaw nga magbago. Kay ang Ginoo wala katapusan ang iya pagpatawad nga ginahatag sa aton. Gamay man o kundako nga kasalanan. Tanan kita makasasala sa kalibutan ay sinod man siling wala siya maayo siya nga tinuga. Wala siya sang sala. No. Tanan kita dinhi sa kalibutan nabunag nga may kasalanan. Tanan kita makasasala kag salain-lain man nga mga pamaagi. Pero anuman ang kasalanan nga mahimo naton, way gasiling si Lord yung hindi ta ka mapatawad. Sa gihapon nagasiling siya nga, ginapatawad ko ikaw. Gani, magbangon ikaw kag magpadayon. And the same way, Indayal Maris, dapat man kita magpatawaray. Na? Patawara si Chris, na? Patawara siya, nagsala siya, na? Nagsala siya, especially sakit sa mga isang babayi. Kaya kung kaisa may ara mga asawa nga siling, maayo lang bala titawe, bala kung sa babayi siya nagpatol, pero sa pareho niya nga lalaki, di tama ginakasakit na. Amo ng mga balatyagon sa mga asawa. Na? Pero natabo na ang tanan. Na? Kag natabo na ang tanan, kag subong ginabayaran niya ina. Na? Ginabayaran niya, paano? Ginaantusan niya, tungod hindi na niya maangkon kag hindi na niya mabatyagan kag makita ang tanan nga pag-apresyar, ang tanan nga pagdayaw sa iya tungod sa sala nga iya nahimo. So amat-amato niya ginaliwat sa pagbalay nga mawin niya uli ang trust sang iya isiga pareho sa mga tao, ilabi na sa ginaserbisyuhan niya nga church. Ang importante lang gid Inday Maris nga naghinulsol siya. Na? Naghinulsol siya kag nag-strive iya nga magbag-o. Hindi siya pagtalikdi. Hindi siya pagtalikdi. Buligi ang bana mo. Kaya wala na sang iban nga makabulig sina sa iya, kundi una ang iya man pagpaninguha nga suportahan mo nga asawa mo. Tagai siya liwat sang kahigayunan. Kahigayunan nga makabangon, kahigayunan nga iya liwat mapundar kag mabalay nga mangin wholesome siya liwat pagi sa pag-focus sang iya sini faith kay God. Na amo naman lang na wala sang malain sa tao nga nagatinguha nga magbag-o ang dalagan sang iya kabuhi. Na sakto gina. Kay kung ikaw na-admiter mo na ginman na kag naluoy ka sa iya padayon na ina. Kung ang iban hindi nila mabaton ang makita nila nga hinulsol hibong edason hinulsol. Okay, be it. Importante ikaw nga asawa ara ka sa bana mo. Ara ikaw nga handa sa pagsuporta sa tanan sa iya. I-remind mo lang siya as always nga hindi na masulit pa ina tanan. Kag salagin. Ang sala gid. Hindi pwedeng ang sala mangin maayo kag husto. Kay ang sala isala gid na iya. Na-admit na niya. So, kinahanglan, go lang kamo. Padayon na ang inyo sinipagpangabuhi nga maayo. Buligi siya nga manumbalik ang tanan bisan sa amat-amat lang. Kabalo ko tama kabudlay sina. Kay una-una, ikaw mo, wala ka nasalig sa iya. Pero ikaw man una, amat-amat build sina nga pagsalig sa imo kaugalingon. Kay kung mahimo mo ina, mabuligan mo siya para naman sa iban.
Ha? Kag pinaka the best dira is prayer. Ha? Dira gid na iya kay sa nahambal so sa halos adlaw-adlaw halin sa aga pagmuklat sang akon mga mata antes magbiyo nga mga mata ko sa tiun nga sang kagabiyon gahambal gid ko ya I trust in your precious name, O God. Your will be done. Gamugig ko na iya as always kag wala sang imposible sa inyo. Amo lang na siya na kay kanami lang na iya batyagon. Ha? Inday Maris, salamat gid sa iba naton dira nga mga palangga man nga matag palamati, mga asawa, mga bana. Sa mga aspiring nga mangin asawa kag mga aspiring nga mangin bana. Ha? Leksyon ina para man sa inyo. Na? Ang pagsalig kinahanglan importante sa inyo ginapakamahal. Paghigugma dapat gid. Yang pagsalig kag paghigugma ara nagaopdenay kag halungan nga indi maguba kay kun mawasak kabudlay ibalik madugay kag maangkon liwan. Ilabi na ko nagamat-amat kamo balay sang isa kinaginatawag pamilya. Paano mo mahimo kag maporma ginatawag nga simple but happy family? Kun kamo mismo nga duha nga nagaplano kag nagasugod na sa pagbalay sina kulang-kulang ang pagsalig sa mahal nga Dios kag sa inyo man ikasara. Okay, Inday Maris, may damo nga salamat sa pagpaambit mo sa amon sang isa ka panin sang nagakatabo sa imo sinikabuhi. Salamat gid kag kabayang panugdaon ni Tita Wilma para sa imo sitwasyon sa inyo nga duha ni Chris makabulig gid. Indi gid magkalipat sa pagpangamuyo kay ara siya masiling nga wala ka ginapamatian. No, wala ka pa makahambal pero mabasa na sang Ginoo ang unod sang imo paminsaron. Mas nami gid nga indi lang sa paminsaron kag sa dughan mo, mas manami nga ibungat mo ina sa iya. Ipahambal mo gid sa iya kay pamatian kaniya. Kag sa iban man naton nga mga kauturan dira nga nagapamati, kamo man may mga ara kamo kabahin sa inyo kabuhi nga pwede man ninyo ipaambit diri sa This Is My Life. Pwede ninyo ina masulat. Mapadala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luksan Street, Bacolod City. Kag kung dabulubudlay, pwede man kung may Facebook account ikaw, pwede mo dira ma-send na sa aton sini Facebook page Action Wilma Sugaton. Hindi gani ara man sa aton sini personal account Wilma Antupina Sugaton. Nan. Pwede gid naton ina kag mahinago nato ng inyong ngalan kung gusto ninyo pati lugar man. Kay ti magbasa si Tita Wilma kabalo na kamusang dalagan sang istorya ay akon gina istorya. Ginarespeto naton ang inyo privacy. Nothing to worry. Alas 2:32 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, relax lang Mabalik si Tita Wilma dugay-dugay upod man sang inyo dira nga mga mag-comment, no, mga suggestion para sa atong letter sender kay Inday Maris karon nga hapon. Inyo man greetings. Pagbalik na ito kag ang aton man tag sa ka-house ko. Pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Ato pa nga ang hangkat. This is my life. Okay, sa mga naka-FB Live dira, yes, Ma'am Diding Alohamiento, salamat gid. Kag Ma'am Elizabeth Gamala, na good afternoon, Ma'am Wilma, TGIF, God bless you and more power to ARB. Yes, Ma'am Elizabeth, thank you as always sa prayer kag sa love nga ginapadala mo diri sa Action Radio, especially kay Tito Wilma for the kisses and the flowers. Salamat gid. Ma'am Virgil Pinda, yes, tamyaw ya, okay. Ginatamyaw ni Ma'am Virgil Pinda ang iya amiga gapamati sa niya. Akon amiga Tita We gapamati sa imo programa samtang gapa-pedicure o kon ga-pedicure diri sa akon. Si Lerma maglasang bugnaw kuno imo tingog kag siling ko. Salamat gid ay nga mga anak kamo purya-buyag na naman. Lorna Diligencia, salamat gid sa love nga ginsend mo sa This Is My Life sa Action Radio. Kay Malin Sauce. Good afternoon, Tita We. Please greet Nanay Tonya kay Papa ngang Bano. They are always listening. They are listening right now. Thanks and God bless.
Salamat gid Papang Bano kag Nanay Tonya na salamat gid Karin Miraflor. May damo man nga salamat. Good afternoon lang ko no. Na Irma Bermoy. Ay, kamusta? Na gapamati ta na gapamati gid kami adlaw-adlaw. Kay kabugnaw sang imo tingog. Diri sa Acacia sang Hinigaran. Sakto na Acacia or Acacia sang Hinigaran. God bless, salamat gid. Okay, Irma Bermoy, salamat man. Okay, sa iban din nga mga greetings karon sa hindi greetings tawi sa ilaman mga opinion na aton ina karon na basahon gani relax lang ka modera dali lang gid na kag mayong hapon man da abaw ara naman da siya gali ho mayong hapon lang kay Miss Jane Heldori Miss Jane Candido Heldori kay gabaliskad gina permi na. Good afternoon lang Miss Jane kay Nanay Pert dera. Madamo gid nga salamat. Ano kay galain-lain ang inyo bari account na ang inyo sini Facebook account paamo kay na bala. Okay. Kag yes kay Alex Montesa na mayong hapon lang dira sa imo sir. Kag madamo gid nga salamat kag iyaman ginatamyaw of course sanday Ma'am Vanessa kag sanday Doc Matt Mayo si Ma'am Jinky Delag Don Noel Amar. Thank you gid kay Lino Assessor na Lino mayong hapon kag kay Celia Villagracia kay Liza de la Cruz dira sa may San Dionisio Barangay Granada. Salamat gid sa inyo. Ha, relax lang kamo da. Balikan lang kamo karon ni Tita We. This is my life. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio.
And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamong ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat din ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang nga sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, hindi pasalamat ng King SLTM na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat nito yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupor ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sa syudad, ang mga utility personnel nga Isa Silay City sa ginhalaran dira sa V. Sandros Pharmacy. Yes, available. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periodos ni nga activity. 6609. Siling na 6609. Good PM to we. Sa sender siling niya. Amugid na ang tao makasasala gid. Ilabi na ang lalaki ang bana muday. Give him a second chance. Sila ni Sengta Pas, thanks gid sa pagbayad. Ay, hi. Hindi lang ni Sengta Pas, gapis. Hindi lang ni hibuan. Salamat gid, kamusta lang dira sa inyo, tanan. Salamat gid sa opinion. Siling naman ni 6989, accept your husband. Siling yan na.
sorry gid not to extent what damage has been damage has been done. But for children, para sa mga palabuton para sa palabuton sa kabataan, kag sa closeness ang inyo family na kinahanglan gid na kinahanglan maging stable. Maging stable, but to stable twice the stone is proverbial, disgrace. Ang hambal ni Junjun, lambatin domyo sang pagkaubantayan. Batuna lang kuno ang pagpangayo sang kapatawaran sang bana mo. 6989. Kaya ang kapatawaran sang Ginoo wala katapusan para sa atin. Ay ta, kindly greet may pamangkin Angelo Castel celebrating his birthday today. Diri lang ta sa Minuyan mo siya. Okay, happy birthday. Kag good afternoon siling na 96. Good afternoon tatach gid ko sa advice mo. Thank you kid. Pati kami nagapamati makakuha sang good lesson and advices sa program mo ta. More power sa program mo kag sa tanan nga programa ka Action Radio. Nothing is impossible sa Dios kag sa tawo nga nagahigugma. Ay salamat 8196 na. Inday Maris na batian mo to ha. Good PM Ma'am Wilma, siling ni 5198. Ang masay ko lang, have faith in God. Be prayerful. He is listening to you. God is good. 5198, may damo gid nga sila. Good PM Ma'am Wilma, hambal naman ni 1964. Ang gid ko sa bana nga hanga gid ko rin, no? Ang gid ko sa bana nga fearless sa pag-ako, right? No sang sala because he is a good man kag sa bulig sang asawa nga may strong faith man through ay utod 1964 nga may strong faith man kay God, wala imposible. Ako na lang masugpon, ha? So, salamat gid. O si sa maayo, siling naman ni 8220, o si sa maayo kung may imo nga kakulangan, kung nga anahimo na kabana mo, to love means to trust. Tama gid laygay ni tawe. Pray always to God. Tatay Tony. Tito 20. Si Tatay Tony galing sumpon, ha? Mayong hapon at least nag-ako siya kaya nagpangayo pasan siya. Hindi na nang word mo nga dason na. Hindi ko give him another chance. Most important naghinulso siya kabay pa nga hindi na malipat o hindi na masulit pa, no? Hindi lang tong una mo nga word kay hindi ko namian. 6324 kabay nga naintindihan mo na. Okay, pila lang inaalas sa 2:47 na Action Radio Philippine Standard Time. May ari pa ko di nga nabasahan na siling ni Ma'am Virgie Alpinda agree gid ko titawe sa imo matahom nga advice sender kag ipatunga gid ninyo si God kay hindi iya kamo pagpabayaan, right? Amen for that, na? Kag siling naman ni Ma'am Elizabeth Gamala, perfect advice, Ma'am Wilma. Truth set him free regarding his gender. Moral and spiritual support lang sa family. Just keep on praying to the letter sender na may God bless your family in times of trials. Amen for that, Ma'am Elizabeth, and thank you so much sa inyo nga naghatag man sa inyo sini mga inspiring messages para kay Inday Maris nga atong letter sender sa karon iya nga hapon. Alas 2:47 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, tiyo naman sa atong sini mga birthday celebrators karon nga adlaw. Happy birthday sa mga nagasaulog sang ila kaadlawan karon nga adlaw. Sa kay Barangay Captain Bibing Noble, yes, kay Yolanda or Yoli Noble, happy birthday to you, Barangay Captain sa Barangay Pahanukoy. Happy birthday and God bless you more. Especially good health para sa imo. Give you more strength na para nga tanan masarangan na hindi bala. Yes, salamat gid sa imo. Kag sa iban pagid naton nga mga kauturan nga nagasaulog sang ila kaadlawon karon nga adlaw. Happy birthday. Ang mga namensyonar ko to bala kay ina. Salamat gid and God bless you more. Pero sa sini nga bahin ma-horoscope na si Tita Wilma, di bala? Ercel Flor kag Novi Magapan, salamat gid kag kay Ray Flores Barioga. Horoscope na, bantay ninyong inyo tag sa zodiac sign para sa katapusan nga adlaw sa bulan sang Setyembre
hingpit sa 30, unahon naton ang mga libra. Ang mga libra amo ini mga nataw Setyembre 24 tubtub Oktubre 23. Mas malipayon, mas malipayon kag masubo ang matabo karon nga adlaw. Pero posible may ara iya matahom nga balita nga mabaton ikaw or kamo nga mga Libranians nga makahatag sa inyo kalipayan. May madiskubrihan man kamo nga mangin rason sang kasubo kung ano ina ti batunon, di ba? Importante mangin practical ikaw or kamo mga Libranians sa anuman nga matabo karon nga adlaw. 418 24 kag 35 mga masuwati nga numero. Maroon is your lucky color. Kadtuan naman nato na mga Scorpio. Yes, Scorpio, Oktubre 24 tubtub Nobyembre 22. Hi Scorpio, suno sa imo or sa inyo horoscope, kung atubangon ang dapat atubangon, mas maayo na kay mas makilala nila ikaw. Mas makilala pagin ikaw nila tungod sa imo ginaangkon nga abilidad kag sa imo ikasarang, sa imo man nga kaalam. Kag abi mo matabo ang ginahando mo. Okay, basta sa kaayuhan, 9-16-24 kag 39. Peach is your lucky color. Kadtuan naton ang mga Sagittarius. Yes, Sagittarius. Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Ang mga Sagittarian, mga mahuyang ang mga Sagittarian sa karon. Kag Sagittarian, kung wala ka disiplina sa kaugalingon mo, ay dalun kagid sina sa kapahamakan. Kinahanglan maghalong ka lang. Mas wati nga mga numero 4, Justice Ace, 27 kag 31. Brown is your lucky color. Capricorn na mga Capricorn naman, Disyembre 22 to Binero, Justin 9. Damo sa ginahikot ang mga Capricornian karon nga adlaw. Very busy gid sila. O kung ano man na, pang personal man o kung sa trabaho mo, okay lang ina. Pero abi mo, mayara ka upod sa work mo or sa family mo nga magasunggod-sunggod sa imo karon nga adlaw. Mas swerte mo nga mga numero 11, 23, 39 kag 40. Pink is your lucky color. Aquarius. Ang mga Aquarius naman Enero 20 tubtub Pebrero 18. Yes, Aquarian. Kung may problema ang friend mo, isa sa mga friend mo, or upod mo man sa work, o kung upod mo man sa inyo panimalay, abi mo ikaw ang makaresolbar sina. Na? Paagi man sa imo mahatag nga advice sa iya or sa ila. Justice Shati 24, 39, kag 40 mga masuwati nga numero. Sky blue is your lucky color. Yes, Pisces. Ang mga Pisces naman, amo naman ini mga nataw Pebrero, Justin 9, tubtub Marso 20. Yes, mga Piscian. Practical nga pamaagi dapat mo gamiton para sa inyo puluyan. Bisan sa imo patrabaho, na in a practical way, okay gina. Kag wala kagid bala sa masaligan nga bulig halin sa iban, gani baka-baka ka in your own, ha? Masuwati mga numero 4, 13, 40 kag 30. Tangerine is your lucky color. Okay, relax. Pagbalik ni Tita Wilma, dugang pagin nga mga zodiac sign para sa ating horoscope pagkatapos sini. Champion Superpower. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand
for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed ka mo kani amo ka mo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpur kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nga batian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulog gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha muna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom.
hamon nga panahon mga lamok nagadamo, kag dala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquito. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Amen. Salamat kid, no? Sa inyo pagupod sa aton sa ni 3 o'clock prayer. Pero tapuson anay ni Tito Wilma ang nabili naton nga mga zodiac sign karon iya nga adlaw sa katapusan man nga adlaw. Pumalin sa usino mayong hapon lang dakag kay Irma Bermoy. Salamat po. Ma'am Julie Militado Patrimonio sa inyo dira ni Sir. Salamat gid ha. Di na kita gani Tito We, ara na kita sa zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries amo ining mga natawo Marso 21 tubtob Abril 19 ay Arian. Suno sa inyo horoscope. Pamensa ron gid anay sang maayo ang suhestyon nga ginatag sa inyo. Kung nami ang bungahon sina batuna, kung hindi of course balibaran. Di bala? Just 26, 33 kag 40 mga maswerteng nga numero. Violet is your lucky color. Kag sa mga Taurus naman, Taurus Abril 20 tubtob Mayo 20, ang mga Taurian kinanglan mangin alerto kamo karon nga adlaw, bantay gid sang maayo ha, batyag-batyag kun ano dira kay nga ang kahisa sang imo mga kaupdanan dira sa trabaho indi gid malikawan duna sa tawo. Pero hinay-hinay lang kag magbantay-bantay lang. 2, 16, 30 kag 42 sa mga maswerteng nga numero. White is your lucky color. Katuwanta naman ang mga Gemini. Ang mga Gemini naman, ang winning mga nataong Mayo 21, tubtub Hunyo 21, Gemini, suno sa inyo horoscope, balikda ang imo ginhalinan. Hindi ka maghandom sang sobra-sobra. Kag kinanglan tagaan mo man atensyon ang realidad sa tanan nga imo ginahandom na. Maswerte mo man nga mga numero 9, 16, 25 kag 40. Gray is your lucky color. Katuwa naman nato ng mga Cancer. Yes, Cancer. Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. About, kung anong nabatsyagan mo, amo man ang mudo mo karon nga adlaw. Depende sa sitwasyon, Cancer, na? Kinanglan mo lang ang advice sang mas nga naka-intindi sa imo subong sitwasyon. Mas wati mo nga mga numero 6, 18, 26, kag 37. Green is your lucky color. Kag katuan anay nato ng zodiac sign nga Leo. Ang mga Leo amo ining mga natawo Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Leo, ang pagpaumod, ang pagpanubo, no? Pagpakanubo, kag ang imo pagpaumod, pag nagapakita ina sang imo pagkamahinang panon kag pagpalangga. Hindi ka dapat magkabalaka, sobra ang balik sinasa.
3:15, kag 38 mga masuwati nga numero, red is your lucky color. Katapusin natin yung zodiac sign Virgo. Ang mga Virgo naman na gusto 23 tubtub Setyembre 23. Ang nabatyagan mo nga kasakit or ninyo nga kasakit, Virgo karon nga adlaw madula, matahaw lang ina. Na? Abi pasugti man ang kaugalingon mo nga makabiyahe ka man sa iban nga lugar o kung makapulo pa masyal. Maswati nga mga numero sa mga Virgonians, 4, 7, 24, kag 36. Ang imo naman lucky color is orange. Okay. Nabatian nato tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope karon iya nga adlaw. Katapusan nga adlaw sa bulan sa Setyembre tuig 2022. So salamat gid. Kag syempre, Bongbong. Fernando Bongbong Narciso, good afternoon. Salamat gid. Wala na si Tito Wilma sang panahon. Kita magapaalam sa inyo. So wala natong nalabutan nga mga mensahe. Pasensya lang. Okay, pero nga aton sini Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa John chapter 10 verse 10. The thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full. I can't say goodbye. Once na naman sa liwat, salamat, standby sa mga mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!